Sa number 10, may 12 tanan ka mga persona sininga bulan sang Pebrero ang nadakpan sang Task Force Disiplina nga iligal nga nagahaboy sang basura. Sa video nga kuha sang Task Force Disiplina, may isa sila kalalaki nga ginsita kay nagaula sang basura sa may sapa sa barangay Takuling. Sang ginpamangkot ginsiling sang lalaki nga nasuguan lang siya sang taga Ako Housing sa Alihis sa Bacolod. Dira niya kuno ginula ang basura kay ang iban dira man nagaula sang basura. May netizen man nga nagpadala sang sini nga video sa Digicast Negros sang aktual man nga pagaula sang basura sa sini nga taytay sa may Nara Extension sa Bacolod. Sinako-sako ang ila ginaula sa sapa. Sunod sa Task Force Disiplina, may 12 na sila tanan ka mga persona nga nagkaladakpan sa akto nga iligal nga nagapilak sang basura sa mga bakante nga lote sa highway kag sa mga suba. Ginhatagan ini sila sang first warning kag sa tion nga madakpan niwat, multahan na sang 500 pesos. Kung magsige pagid, sarang mapasakaan sang kaso nga pagsupak sa Republic Act 9003 o kunang Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Padayon ang paglibot sang task force para mag-monitor sa mga iligal nga nagapilak sang basura.